Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:04, maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa Malabotan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tay Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo. Ini naman si Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Anyway, subong nga adlaw maka-aksyon, Martes kita, no? Ara na kita sa Setyembre 29, 2020. Aksyon Hotline. And pahanumdom gihapon sa mga utod naton ang Bacolod na paidalom pa sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang Negros Occidental na naman nagapabilin ini nga Modified General Community Quarantine. Aksyon Hotline. Amo na ang aton sinigyapon nga sitwasyon, pero kwa na lang ini last 2 days na lang nga mangin Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sa Bacolod, kay sa Oktubre 1 mapaidalom na ang Bacolod sa General Community Quarantine. Aksyon Hotline. Nagnubo-nubo ang modification diri sa aton, pero amo na may mga restrictions manggihapon nga dapat naton pagsundon aside sa ginatawag naton ang social and physical distancing. Normal inaiya, no? Given na siya, plus ang ginatawag naton paggamit sang face shield kag face mask. Ining tatlo ka mga health protocols outside sa imo sining nga residente, hindi mo gid ini pagkalipatan, and dalahig pa diri ang pagdala mo sang imo alcohol. Aksyon Hotline. Pero sa maabot iya nga Oktubre 1, General Community Quarantine na kita. May palaiwan medyo lululigwa na ini, medyo mahalog-halog na ini ikumpara naton sa Modified Enhanced Community Quarantine. Aksyon Hotline. Paplastar ta na karon sa aton sini nga pagpangalagad nga ang gin-mention naton this early sa sini nga morning, kay kagabi si Presidente Rodrigo Duterte gin-mention niya gid ini ang syudad sa Bacolod nga from MECQ makapadulong na sa GCQ. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita nga hatagan naton pagtutok mag-aksyon this morning, mangonsiho kita kung ano ang result sang meeting kahapon sa mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod, particularmente ang na-assign nga maghatag sa mga information, pagpahangop, dissemination sa education dira sa Libertad Public Market. May koneksyon sining swab testing pati gayunon sang city sa mga vendors, mga kaksyon. Aksyon Hotline. Ang Libertad Market lang kag pila ka porsyon sang vendor sa plaza kay motingin tutukan kahapon ang Central Market kag ang Burgos Public Market, base naka-schedule ini sila this afternoon na naman. Aksyon Hotline. While gintingob, i-check naton abig karon kung anong resulta sang ilang sining meeting kahapon. May mga hilisugot na balaway na sang reklamo pa. Ano nga sitwasyon? Aksyon Hotline. And ang probinsya sang Negros Occidental, padayon man ang pagtutok sa karon kung COVID-19 ang paghambalan. Wala man untat ang mga meetingay ni Governor Eugenio C. Lacson sa mga alkalde, sa mga public official, sa mga tao under iya sa Interagency Task Force
kung paano tutukan ang amo iyang si COVID-19. Hotline. Kadamo subong medyo nagasaka-saka man ang numero sa kada banwa kag syudad sa probinsya, pero hindi gid man kahaladlok ka kay ti amo nang hambal naton medyo malululag-ka ang mga puloy-an diri. Sa San Carlos may isa to ka pamilya, isa ka maestra kag limaya ka mga kabataan nagpositibo tanan sa COVID-19. Hotline. Ti magluwas sa San Carlos may iban pagid diri sa Negros Occidental man. No, halalong gid kita hindi gid pagkalimtan ang health protocol gihapon nga dapat hambalan. Hotline. Ang iban nga balita makaksyon diri sa lokal si Mayor Bing Lanardia, tiya mo na gina-check gihapon subong kon ano gid bala ang natabo sadtong Sabado. Kabalo ka may ara sa mga nagaginawa nga information nga base may ara sang hakutay nga nagluntad nagligad nga Sabado kon nga nagdagsa ang pumuloyo diri sa Bacolod dira sa New Government Center. Hotline. Sino gid bala ang nagpanghakot, sino ang nagsugo nga hakuton. Kung may ideya kamo da nga hakuton kamo abi gululuwa kamo be. Sinong sa likod sa to? Amo nang pala. Tingala man ta tod no. Las 2 ang kagahon hasta aga buta yang New Government Center way man transportation. Hotline. Way gid na talupang dano kon sa day sino nga o dumagsa to sila no. But anyways, wala to laton tara kay I am pretty sure nga ang city karon nagapatigayon gid sang ila sini nga pag-imbestigar sa sini iyang gumuntang diri sa aton. Sige. Las 8:09 karon man dugay-dugay halin pa ni kahapon kundi nagwa ining balita gikan sa National sa Department of Education. Pila na lang ka days, so mga 7 days na lang, October 5 na. Formal na nga open ang aton sining klase sa pampubliko, no? October 5. So, inang tawag naton nga may ara sa mga pagbago-bago sa pagsulundan sang DepEd mga kaksyon. Like for example, abi, inang ginatawag naton, nagpa-enroll ka, ginpili sang ginikanan nga mangin modular ang pagtuon sang bata mo. Kag pag-abot iya sa sini nga mga dinag-on, do may ara sa mga changes diri nga nagsala-sala ang mga ginikanan. Kay suno sa DepEd National mga kaksyon, kung ang isa ka ginikanan mayara man lang sang capacity nga makabakal sa mga smartphones, may mga gadgets kag kapasidad man lang, dapat kuan siya i-divert ang iya sining bata to from modular to kuan online. Di ka mo sa pinamangkot sa ano man ibakal namon siniman way makami kwarta kay do may ara gid kuno nga nakibot sila nga online o kon modular nag-online na subong. Pero pa-explicar tanay karon kung ano gid sistema sini. Anyway, sa balita sa nasyonal mga kaaksyon ti si Presidente Rodrigo Duterte kagabi sa recorded niya nga kuan nga pagatubang sa pumuloyo naman diri sa pungsod Pilipinas. May ginpang mention siya diri aside from Bacolod mga kaksyon nga ginpaidalom na sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon General Community Quarantine. Ang pila ka mga lugar man nga ginpaidalom sini amo iya ang Batangas, Tacloban, Iloilo kag lakip ng Bacolod, no? Metro Manila. Nadalahig man diri mga kaksyon, no? Nadalahig man mga kaksyon sa General Community Quarantine. And then nagapabilin iya sa Enhanced Community Quarantine o kon Modified Enhanced Community Quarantine amo ang Lanao del Sur, Marawi mga kaksyon, Marawi City halin sa Oktubre tubtob 31 balawig-lawig isa man ka bulan, no? Amo ning sitwasyon. So far kita diri nakahalog-halog na sa sining mga tinion. Kabay pa nga duro diretso na ini Ang ibang nga balita makaksyon sa national kagabi ginpalayag diri ni Presidente Rodrigo Duterte ginako niya nga may mga panahon gali nga daw gusto niya na mag-resign bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Grabe tud ka, no? Way man tagalan kit ginay po si pusan lang ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Hambal diri ni Duterte siya prangkang istorya kapila na ko yan nag-offer iya nga magpanaog bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Sa pre-recorded nga public address kagabi sang presidente, ginpatawag niya na ang mga gabinete mga kaksyon kaya nag-ayo nga ma-resign ko, no?
galing kay ti ina na duway pagid matigayon mga kaksyon. Hindi ko no niya kaya ang grabe nga korupsyon sa pungsod Pilipinas. Doon di niya makaya nga pagpinigado sa sinimateryon. Hotline. Kuluya, no? Ang presidente mismo ma-resign na lang bangod sa mga tao nga mga kawatan sa gobyerno. No? Hotline. Ginpalayag pa diri sang presidente makaksyon nga wala sang katapusan gidya ang korupsyon sang pungsod Pilipinas. Ginmensyon niya pa diri ang pastillas scam to balaho. Oh, amo ni siya andito sa Bureau of Correction, Bureau of Customs, ang illegal nga droga ang pinangakangayo ay dira sa mga opisyal sa gobyerno. Hotline. Grabe ang korupsyon sa mga halin sa guwa sa pungsod nga mga kargada padulong diri sa aton mo mga negosyo bla. Arang korupsyon forte diya Hotline. magluwa siniguro ti damo pagid man guro na talupangdan si Presidente Rodrigo Duterte. Labi na gid sa mga alkalde naton, sa mga gobernador, sa mga public officials naton nga inabalang elected gidya mismo no hindi kay appointed kag hindi mga regular. Hotline. Kabalo ka nagapanghingalit kung kisagi dya sa kinawatay sa gobyerno. Ina mga tao nga term by term lang yung pagpungko sa gobyerno. Ina lang ginilihir ikaw after 3 years sa pwede ka na mapahalin sang pumuloyo. Amo na yung mga tao nga porti ka mga kaukawan magluwas sa maayo da. Hotline. Nagahingalit ni sila mo hingagawon tanay kay base pagdason ng eleksyon di ta kadaog bay na nga may balon tayo sa pagpahuway ta. Hotline. Amo man taning tutukan ni Presidente Rodrigo Duterte, Mr. President, hindi lang mag-resign na. Ayaw lang resign diha. Hutda na lang ni hantod sa 2022 and please, parisay na ni mga opisyal nga mga kawatan mo na parisay na dili ikaw. Hotline. Kaya kung may mga alkalde lang nagkala-suspender, mga public officials na ton, gobernador, kung ano pa dira nga posisyon sa gobyerno sa idalom sa Duterte administration, sigurado ko ang next nga mangin presidente, base pa lang kung sinong i-endorse ni president, amo gihapon ang magdaog. Hotline. Sa history sa Pilipinas, ang Presidente Action Hands nga naga-endorse after sa iya abi nga gina-endorse niya nga papili sa idalom sa iya sining political party dira. Do wala pagid sa may nagdaog Hotline. Do ay pagid ko kakita ang nagadalalaog permi kontragid no dumduman nyo si Madam Gloria Macapagal Arroyo. Gin-endorse ato si Gibo, why ka daw? Hotline. May gin-endorse man si Noynoy Aquino nga si Maruhas, why man ka daw? Hotline. Si Ramos, o na may gin-endorse man siya nga why man ka daw? Basta sa history sang endorso sang presidente sa mga gusto magbulo sa ila sa idalom sa ila sining political party, daway pagid sa may nagdalalaog. Ti subong kon mahimo ni Presidente Rodrigo Duterte pasuspender o kon pahalin o kon makuha ini mga kaukawan sa gobyerno under sa iya sining administrasyon, ang i-endorso ni Duterte dako ang tsansa nga magadaog mga kaksyon. Hotline. Pero depende ina sa liderato gihapon. Last 8:16 sa ton sini nga pagpangalaga. Radyo. Kadamo sa mga balita kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa National Makaksyon pakarunan taning iban na pakarunan taning ang iban kay kun ubuson kun ikaron pang basa di tanan-tanan do kadamo. So far ang pinaka mga signifikante amuning pagpaidalom na sa Bacolod sa GCQ kag iban pa nga lugar kagang offer niya nga mag-resign kun tani because of sa situation naton subong nga korupsyon. Hotline. Kahuluya pamatian no ma-resign presidente bangod sa mga kawatan sa gobyerno. Hotline. Dali gid lang mga kaksyon diri kita. No kay kahapon pagbasa sang mga ginikanan sang ginpost iya sa Action Radio ining Department of Education. Gina-discourage nila ang paggamit sang printed iya nga modules sa mga estudyante nga may ara sa mga smartphones ka gadgets mga kaksyon. Hotline. Gusto tani klarohon kay kabalo ka maghambal kita nga modular dapat si estudyante makakuha sang mga na-print na or printed na nga mga tawag sila gani mga papel nga dapat niya tunan kay self learning gani ang tawag sinimo ikaw mismo tuon dira mga kaksyon. And according iya sa DepEd sa second quarter sa pagbukas sang klase kon mahimo pa lang nga may ara ikaw sang gadgets dira abi hindi ka na lang mag modular next mag silo ka na lang
sa online class mga ka-aksyon. Action Hotline. Amo ni ang unod sang press conference nga ginpahayag ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio nga 59% sa 222 milyones ka mga estudyante nga nagpa-enroll sa publiko, 13 milyones gidri ang learners nga ginpakamaayo nga maggamit sang printed lessons iya. Action Hotline. Te kabalo ka pila na lang kaadlaw umpisa na ang klase. Ti kon subong ka lang ginhambalan sang teacher mo da nga ay hindi ka gali pwede sa modular kay online ka kay may inugbakal ka. Oo, do may kapasidad ka or may amo ka ni nga gamit ho. Ti masala-sala subong ang mga ginikanan kung anong himuon nila Action Hotline. Nga gindalata ini because may mga ginikanan nga nagpamangkot sa aton kung ano bala ini. Matuod bala ini o kung hindi. Ti kon basihan ta sa statement alin sa Department of Education ho. Tuod Action Hotline. Tuod ini kay ti ila ni gini nga palayag mo pero ti kabalo naman kita. Sa mga manunudlo naton diri sa lokal. Kabalo kita may ara ni sila sang consideration, please lang. Hindi ta pag ura-urahon ang aton sa nga mga ginikanan kay pigado subong ang sitwasyon. No work, no pay gani. Under pa subong ang bakolod sa MECQ and pilagid ka simana nga way ni sila ka income 5-5. Action Hotline. Bisan pa gani mag-MGCQ sa mga probinsya, ano gid bing mga negosyo subong kag trabaho abi nga nagadugay haw. Ang mga trabaho subong skeletal force gyapon ang ginahimo kay nga hindi pwede nga magdinamo sa isa ka ulubrahan kay base tinapik-tapik dira si COVID-19. Action Hotline. In short, ang income subong ninit gid katama, ninit pa sa tubod sang basiwa kung kaysa nga wala tubig. Action Hotline. Why labot dira mga kaaksyon ti ang presyo subong sa mga gadget action doors doga pinagusto man no? Puwerte man kamahal no? Pagkakita nila nga daw ang trend subong ya online class. Susko ang presyo. Ambot kung si DTI nagalibot man hindi na ni under sa DTI gali no. Action Hotline. Ambot ang gobyerno kung gina-check maninila nga ang amo sini nga mga gamit subong nagapinagusto man niya kapapresyo ang mga manubaligya. Anyways, last 8:20. Action Hotline. Try naton pa-explicar this morning mga kaaksyon ang ining ginpalayag sang Department of Education. Kay sa nambal ko na 7 na lang kaadlaw ang nabilin. Kag kun wala sang gadget dira karon niya ang ginikanan kag ang bata abi ti ano man hindi sila kay eskwela sa Oktubre 5 Action Hotline. kay wala sila sang gadget nga ginapangita. Ini amo nang gusto naton hibaloon this morning kay hindi kita pwede nga mabutang ta sa ital-ital ang aton sini nga mga kabataan. Oo, nagkuana ni sila gani mo, nagpa-enroll gani. Kabalo ko ining ginhimo sang DepEd nga nagapahanunot sila kung saan ogid mabukas ang klase. Kay jutay ang nagapa-enroll, tiyan mo na ginapahanunot nila nga hala, idog lang anay, kay ini, kwala nimo, nang ideya lang ni para hindi gin mauntat ang learning process para sa mga kabataan. So daw kajutay sa nagpa-enroll sa bungsod Pilipinas. Amo na nga sagin nila patras hasta nga naglabot sa porsyento nga ginapangita nila, ti subong amo na ni. Action Hotline. So amo na ang reklamo subong sang ginikanan. Pero check nato ni kung ano gid ang pinakakaundan sa niya. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Sir Ayan Arnay sang Department of Education diri sa probinsya pero di ni dahol na Negros gid ginauyatan niya pero the same lang ang aton sinipamangkot para manigyapon sa mga ginikanan. Sir, good morning. Pasensya sa disturbo. Mayong aga, Action Brian, mayong aga sa kanang pamati sa imo nga programa. So, Yes, sir. Kahapon, sir, may ara kami news from National post namo diri sa Action Radio man nga page ano. So kadamo sa mga reactions dayon sir ining report nga kunuhay nakitaan sang teacher nga may capacity kagali nga makagamit sang smartphones dira or gadgets nga mo ni kung bisan nagpa-enroll ka nga modular ginbutang mo to i-transfer ka sa online. Sir, gusto lang namo ni klarohon sir kaluoy sa mga ginikanan kahapon pa ni sila. Ang iba nagapangita na kwarta pa ibakal sang gadget. Ano gibra sir ang istorya sa sir? Good morning. Action Brian, kung nadunduman nato na during the time nga nag-enrollment kita, ang enrollment form green fill up nila is a survey form also. So ang ilang mga capacity, ang ilang mga resources na available sa ila. Yes, sir. So dito nato nakita nga majority of them sa subong
nagasiling nga printed modules ang ilang kaya lang, no? Yes, sir. Why kay tungod wise la internet, wise la gadget, etc. Aha. It's amo na nga as of now we are into the printed module. However, pas man na sa maski ano nga programa Action Brian, if you are kung naga-manage ikaw sa programa, why ka na nila na pundo sa pag-implementar ng imo lang nga plano to continue to improve your plan. At kung makita mo nga may kasakang pagid na i-push pagid ang mas maayo nga plano, i-put mo man to. Eventually, along the way, there would be some survey pagid nga pag-iwaton kay para makita nga ano pagid ang mga kapasidad na pwede nga maubra, anong pwede pagid nato ng mga plano nga pwede implementar. So kung along the way makita nato nga may possibility man lang gali for example ang mga kabataan nato may ara sila mga smart TV with or without internet, posible gali na hindi na lang kita na hindi na lang mag-printed module, pwede man lang gali digital module na pwede ibutang sa USB, isaksak sa smart TV, kag amo ipagwaon, nila basahon through the TV. Nga mga pamaagi kinalantaw man naton kay tungod nga we have to consider also other factors, hindi lamang ang kung anong kapasidad, kundi ang atong effect, for example, sa environment naton. Tantawon naton nga kung kung printed module lang kita mas take, pila lang may kakahoy ang tumbaho naman naton hasta matapos ang bilog na to. Okay lang kung matapos na ni si COVID by the end of the school year. What if kung mag-extend mag-evening or whatsoever? Yes. I am crossing my finger, hindi kita po. Kabay pa matapos ang siya. Kung baga long-term plans ang atong ginalantaw man, hindi lang sa subong lang na to, kundi hasta sa pila pa katuig na lantaw natin, we have to foresee also some possibilities. So, kung baga, kung kaya man lang may digital, we can make it digital module, not necessarily online, I have to clear that. But kay subungin mga schools kita nga usang sila digital module through CD or through USB, dira ginasulod ang module para mabasa sa bata through the laptop or through the television with or without internet. Yes. So, kung baga, ang aton plano, hindi lang siya pang subong. Kundi, we have to foresee a long-term plan. We have to make a long-term plan para mas mapaayo naton ang pagpatigayon, paghatag ng edukasyon sa mga kabataan. However, the bottom line is very consistent si Secretary Briones in saying that ang desisyon sa pag-edukar ng bata ara gihapon sa gitnaan. So, hindi man mo na ipatulon lang sa ila like a bitter pill nga i-push mo lang sila nga imando mo sa ila nga amo ning gusto namon. Hindi. Ara mas lagyapon sa decision making kay tungod sila man Japon at the end of the day sila man Japon ang mag-decider para sa edukasyon sa bataan nila. Yes, of course, no. Siyempre ginikanan una nga makakita sa sitwasyon sa ila sini panimalay kag ang kapasidad sang bata nila, sir. By at least this morning nabalaan naton nga hindi gid man na matam-an gid ang mga ginikanan sini nahangpanan nila ang sitwasyon, meaning may ara guro sang kulang information nga nagdangat sila kon nga ang iban diri naghatag kag naglay down gilayon sang ila sini nga mga reactions pagkabalo sa sining information from National Sir Arnay, sir. That is why Action Brian at the local level, sa Ammonia level, we are trying also to give out information. Yes. Mas open ang DepEd subo sa mga media interviews, etc. Wow. For us also to make it clear sa mga sa public naton, especially sa mga clients namon, amo ni siya ang mga butang ginaplanuhan man sa DepEd para they are informed, they are enlightened, kay para kung may inugtugda sila, may suggest sila or whatever opinions they have, they can also express them. And we are also open to accommodate these suggestions and ideas, no? Kaya ang ambal gani, ang edukasyon is sa mga kabataan, hindi lang ni obligasyon sang DepEd. It takes a community to educate child. It
kita tanan, hindi lang ang Department of Education has the mandate to decide for the education alone. Involved din ang different stakeholders. Kasi we need all different kinds of opinions and ideas. Kaya para mas amo na gani, we have to continuously improve the plan for us to be able to implement a good plan along the way. So gina-encourage man nato na mga ginikanan nga kon may ara man lang kamo sang kapasidad, hindi man naton pagbutigan man kay pinakatinutuyo sinigili una kay na nag-get ko to sir or nag-gets ko tong ginbot silingon mo nga kung sige lang ta ka papel tuod o lulubuson tayong mga kahoy tinitumba kay ting papel ginahimo ni kahoy, no? So kung may ara man lang to ng ginikanan, please lang magpanugid sang husto kay ang teacher guro makaintindig man sa sitwasyon sir, ano? Yes, Action Brian, no. Kung may arap lang kapasidad for nga mga may gadgets man lang available, subong yung flat TV ng mga smart TV, USB support. Kung na mas malesen ang gasto sa mga sang DepEd. Remember, we have kadako gitang galastohon sang DepEd just for printed modules. Last time, the estimate was around 60 billion. Tipila pa lang ang na-provide ng national government sa kwarta. Basi first quarter pa lang na. For the first quarter pa lang. So, kung may arap lang ta pa maagi, mas malesen natin. Kasi ang aton kasto, para ang kwarta sa gobyerno, mabutang sa mas insakto pag sa mga butang. Why not? Para kung, for example, digital modules na ang gamiton, ang i-print out talaga mga activity sheets na lang. As a matter of fact, there's no need to print out. Kasi kung sa iskilahan natin, nag-intermediate man lang kita guys. Kung magag-usap kita papel. Diba? Kung mag-sitworks kita, ikaw mismo dala kaya sang papel mo, kag dira ka magsulat ng sitwork ko. Kaya mo man na, kung may activity sheet, kag may papel sila dyan, nga may mga intermediate na kung ano na, papel sang grade nila. Kung di mo na usaron nila to as an answer sheet sa mga makita nilang activities nga through the digital module. So, malesen ang ubra, malesen ang expenses, so malesen pa ang damage to the environment. Are naklaruhan tagid subong kay kahapon na nagginawa ay nano maniman nga ahalin sa module i-online dayon, pwede ma-digital. Pwede ka kabakal sang USB nga 400 pesos to 500 ka magpangayo sang imo sining pangayoon to kay teacher kay isaksak da sa smart TV mo sir. Amo nang pinakaklaro dira sir. Actually, Action Brian, kung may ara lang mga amuna nga gusto mag-transfer sa amuna, ang mismo, mga schools mismo nga provide sa ila sang USB, why sila yung papakal. Kay itong kwarta nga intended supposedly for papers, for bond papers, USB nila ang ginabakal sa mga sa istilan. We have that school, we have a number of schools na mo ng pamaagi. One example is Binalbagan Central Elementary School. Amo na yung itaya kay tungod nga hindi sila nakita nila through the survey. Kadamo galit sila nga mga kabataan na may mga amo na nga gadget. Although wala lang internet. So instead of paper ang ibakal nila, they provided the students with the CD, with the USB, kung ano man ang gadget nga available sa ila. Ang Claymore kahapon kay way kami dan internet, way kami nagbakal sang smartphone, way kamo ni mo na. So today naintindihan nila nga hindi manggali amo gina-enforce ang ginikanan nga dayon tagid ka pamakal dayon sa amo sini kay mismong ang DepEd ma-provide malang gani sang USB gani kung kinahanglanon gid sir. Ayan amo nang dapat dira ibalaan nila subong. Yes, Action Brian, kasi nga pamaagi without internet kaya magamit mo gid. Yes. Ang iban gani actually Action Brian sa ila survey naghambal sila nga online ang gusto nila. How may mga online gid man kaya mga estudyante kag may mga schools gid nga ma-offer online. However, sa uli na-realize na lang nila ay mabugtaw gid sila. I-reschedule gid mo may schedule ang klase. So mabugtaw sila. So nakita nila, ay hindi ko yung magbugta kay so feeling nila doon bakasyon na sila gyapon. So nag-shift, despite the fact na may ara sila internet go sa balay, nag-shift sila back to printed module because of the reason na hindi gusto magbugtaw ang bata aga pa. Kumbaga, that's part supposedly of the discipline ng bata, no? Part niya ng education niya. Kaya tungod lang sa inyong mga konsiderasyon sa inyong mga factor, nagabalalik sa printed module. So,
kung baga during that time nga nag-print ng module, Shen lang ang nakita sa survey nga ma-printed kaya kung nag-iban mo online. Isubong nagdululugang nga mag-additional naman na sa mga eskwelahan na mag-print naman additional modules. So ini sir, first quarter testingan anay ang online, I mean ang modular kaya mo ding pinakadamo gid. So after sina second quarter kon depende sa ginikanan kung anong gusto nila magapabilin sila sa modular or ma-digital sila or ma-online sila, may mga pilian gid sila gali. So ini ang first line ni testingan ni sila kun din ang pinakanamit abi do kapigaw de sa modular digital na lang ta kay ma-save ta pa husto ba di pa madula damo na bi sir ano. Balikan ta si Sir Nice kina utod Action Hotline. Karamo sa nagapasalamat ay salamat Action Brian. No? At least nadala nyo subong ang isyu na klaruhan kami, no? Salamat gid. O tikinanglan tani pila na lang kadlaw o ano na subong ani 29 na. Oo, lapit na lang October 5 umpisa na gid yang klase. Sir, nautod kita, sorry. Yes, okay lang po. Amo na sa Action Brian, no? Hindi man nga testingan lang. Kung baga, subong yung printed kita, amo na siyang lantaw naman kung ano ang possible sa within the coming quarters naman. Ara man na Japon, involved man Japon na to. Designan sila kung anong gusto nila. Kag sige ni kanan sa first quarter sini dapat i-survey nyo man ang situation sa kabataan nyo kung diin siya be effective abino sa amo sini or try nato ng digital way man ni lumbaanay sir Ian sir ano? Yes, Action Brian. Ang mga parents mismo dapat they have to observe and be aware of their children's performance. Di kung subong for example, printed module sa kagtulugan niya man lang tapos na 1 week para mag-answer sa mga Kung baga, pamatsagan ninyo ay effective ina nga pamaagi o bakit silang lanon kung ganyan nga i-online ng bata ko. Anyway, may internet man kami sa balay. Bakit silang lanon kung siya i-online? Kaya para man, kung baga may due time and pressure sa bata. Kaya papag-disiplina man sa kaya eventually kung magbalik siya sa eskwelahan, mabugtaw man gid sa aga pakadto sa eskwelahan. Masabat gid man sa deadlines gid man sa mga assignments niya. So kung baga sila mismo obserbahan nila mga kabataan nila para pas makahimo man sila sa insakto nga decision para sa mga bata. Kadami. Pero ari sir, ang isa pa gid ka question diri, depende sa ginikanan labi gurong kabataan gurong ara sa grade 2 downwards guro sir medyo bulubod lagi masul ila guro magdulo digital sila ka mag-online sir no. Ni dila guro ang guardians gid kilang lanon din Action Brian kay hindi nga mga kabataan kilang lanon pagigay so white man na ginadula ang white ginadula sa ato nga pagubra sa mga plano ang mga capacity man sa mga kabataan naton depende man sa level sang ilang knowledge sa level kung paano sila mag-absorb sang information or knowledge at gigalantaw sa man kay mas higher grade pa na siya kung slow level sa kilang lang giyahan sa sakto. At least sininga aga na hangpa na sa mga ginikanan te nakuha ng huot sang dughan nyo da medyo okay na. Kagapon Action Brian. Yes, o kagapon daw question gid sila ti siling ko buwas aga kay testingan tawagan tagi si Sir Ayan kaya mo ni maka-explain karo sa aton further regarding sini. So subong medyo nagligwa-ligwa na sila. No, preparar ka mo da kay para at least hindi na kamo problema. Sir, wala hinon ko nila October 5 mabukas na gid man ang aton nga klase duway na gid man sa mga pagbag-o ini based sa aton sini pagpanilag. So ang preparasyon sa DepEd naton na most likely diri sa aton nga area kulo kompleto sir go na kita sir. Yeah, we are all systems go sa Division of Negros Occidente. Next po sa bilog ba nga mga divisions sa probinsya naton. Malapit sa October 5 gani initanan actually as a matter of fact October 2 masugod na ang iban or ang iba nakasugod na pero ang iba niya ay makasugod panghatag mang-distribute na sa mga barangays sa mga pag nila i-graph ang mga modules. Kung baga why na say kay tungod na why na may nakita sa DepEd ng mga obstructions along the way why na hindrances. Kung baga dayon na gid ang klase pero before kita magdayon sa klase may September 30 kami Action Brian nga padayon ng edukasyon na virtual press conference ni imbitaran mo ng Action Radio sa para lang mas mapabutyan pag Negros Occidental ang aton nga mga
kung tanan mga impormasyon nga dapat ipabalo sa public. And para mapakita naton sa media o para paagi sa media nga kung ano ang mga preparation kag ano ka preparado ang division naton, ang mga eskwelahan naton sa paghatag, pag-deliver sa education for this school year. Sige. Amo mala ng amon sir. So after guro sir, mga 1 week guro, after sang pag-umpisa sang klase, mabalik kami panawag sa imo, mamangkot kami kung kumusta ang isa ka semana sining pagbag-o no sa aton sining pagtuon sang kabataan aton si dalom sining COVID-19 nga pandemya. Good morning sir, salamat, mabuhay ka sir. Madamo mga salamat Action Brian. Yes sir. Action Hotline. Sir, ayan Arnaiz mga kaaksyon ang PIO sang DepEd Negros Occidental. Action Hotline. So kabay pa subong na kuha nyo na no ang bot silingon ang USB na kon may ara man lang kamo inugbakal da pinaka 3 ano pinaka nami Action JM man nga USB abi pang matagalan tag 500 pesos goods na damo na nang ma-store da sa sulod no, okay na pero ang balsang DepEd to libre ko no ti mayo pag na ay no. Testingin nyo ba mga ginikanan na manuhan nyo ba si teacher nyo da ba sa kabataan nyo kung libre ini? Pero kung why nagin man matok-matok kamo bakal da lain na pati USB subong niya paprisuan na naman blaw kaya damo naman yung plano sang DepEd. Dugay-dugay do gina-expectar ko na sa online bla sa social media USB for sale diri PM lang. Pero tin yung Pinoy kadasig mo. Magandang USB na naman gali. Ari kong prahon ta na USB di sa SM mo. Online. PM lang sa presyo. Sige, last 8:39. Pagbalik naton mga kaaksyon, GCQ ang Bacolod. Check naton ang aton sa public officials. Ano ba lang mga pagsulundan diri although nga tinagyan ta naman ni sa nagligad, may mga pagginuwa na ni initially sa aton sining negosyo, open sa negosyo, pagwa sa pila ka mga salakyan, biyahe makaulo alibantar na kita ginagmay sini. Pero na observe gihapon sang aton sining health protocol plus karon dugay-dugay check nato na merkado ang mga vendors nga hindi gid magpaswab may palabot hindi kay may paswab yan adlok kami. Pero may meeting ka po na ng results sini katon pagbalik dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Sir Erwin, nag-monitor sa Maaw. Ara si Lito Dayap, Baby Biligorio, Nainong, good morning, monitor kami di sa imo. Greet lang. Si Tatay Dolfo, Nonong Maymay, dira sa Barangay Kabog. Sige, salamat. Gid. Bia Jonathan, Heaven. Helen Hoist Naraman, Inday Blaza, Jen Oisy Sir, nag-monitor man sa US sa Cinema Tinion. Good morning kuno sa Energy Fans Club. Araman si Reinhardt Malinaw. Good morning. Sobrang mangkot lang ko tuod kung may biyahe na Manila to Bacolod, madamo gid nga salamat. Stay safe Action Radio. Check na karon ha. Good morning halin sa kay Christine Minies Villalobos. Good morning Sobray, morning man sa Energy Fans Club. Taran nga taga Barangay Pandanon DSB naga-monitor gid. Inday Lievera, kumusta mga taga Bacolod? Manrisa here sa Los Angeles, California. Ini, wow. Manggilimutan. Hi, good morning, Sombray. Greet ko lang akong bana, libod sa kamuti, o ang akong papa Pepe sa Kambayubo. Namati karon madamo gid nga salamat. Sige. Marimar, salamat sa pagmonitor. Dira sa upod niya ang pamilya niya sa Barangay Bata na Doronila family. God bless. Vanessa Mayo, naga-monitor man, update, watching lang and monitoring for updates. Keep safe, Bacolod, and God bless. Good morning, Action Brian. Ga-monitor kami di sa La Castellana, Subong. Family Apusaga, Valente. God bless and more power. Si Dia Navilla Villalona. Good morning, Action Hotline. Brian Borden, pamati kami di God bless sa imo. Kamumanda. God bless man. Lord na Malaay Rimatico. Good morning sa tanan ng mga taga-Action Radio. Idol ko gid kamo tanan, kadami sa inyo pagbalita. Keep safe always. God bless us all. Halin sa kay Tomas Broniola. Action Radio, good morning. Monitor Regent Pearl Alihes. Salamat kid. Rosalina Arellano Espadero Araman. Virginia San Antonio Olpinda. Action Bri, morning. Watching now via Facebook Japon. Salamat, makasimba na kami halong Action Bri
More power and God bless. Grace Lorraina. Good morning. Sobray, monitor ko diya. Deka Homes, Kabog. Hindi mag-resign si tatay. Love na namon si tatay. Jocelyn Arisivita, naga-monitor man. Good morning kay Marilyn Barte. Melvin Peña Fiel Araman. Rodora Shoko. Novi Valencia Subaldo. Good morning, Sobray. Ga-monitor kami. Keep safe. Marilo Villar Tanaman Araman. Good morning, Diri Kaluoy Sang Pigado. Ralston Saragosa Araman, tagpalamati sa Action Radio. Anthony Jones sa Havilio Siblano, nag-monitor man. Good morning kay Sir Ayan Arnaiz. Philip Laurente, good morning, nag-monitor subong sa Barangay Mansilingan si Rodi Agsam Katedral. Sige, balikan kung iban karon gidugay-dugay, ma-relax lang ko. Alas 8:43. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong makahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:58 na. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad sa Action Hotline, may aga lang kay Sir Philip Laurente. Naga-monitor sini Matinion. Liza Pedrizo, good morning Action Brian. Education is for all and technology is good for, but how many parents can afford gadgets? How about those who can't really afford? Confusing as well for the children. Thank you. Sige, salamat ma'am. Si Marie Ivancha, agree ako sa alternative plans through digital modules. Salamat gid. Good morning sir, si Jen Salgado ni. Pwede ka ask favor kung pwede mapalabot sa kay Secretary Briones kung ano iya stand sang opening of classes kay ang private schools pinapagusto lang saan o sila masugod from the public bodlining a transition sang graduates if we want to be globally adapted, then we need to start na sa September starting this year. Thank you, God bless. Sige, salamat, God. Kabalo kang ang mga private na under na sila sa Commission on Education na CHED. That's why nga ang DepEd di ka hold gid sa ila masyado kiti lain man sila mo. May mga restrictions lang ang DepEd mapasilabot, pero sa pagklase nila kita mo October 5 kita sang niligay nga bulan niya binalbalanay na to slaya ka klase ya ang public schools mga ka-action. Sige, last one ba mga ka-action sa aton sila pagpangalagan. Kagabi si Presidente Rodrigo Duterte sa nambal na naton gin-mentionar niya diri nga ang Bacolod isa lang sa pila ka mga lugar nga ipaidalom na sa General Community Quarantine, no? Umpisa Oktubre 1 tubtob 31. So halog-halog na siya kumbaga mga kaksyon, pero mas may halog pada amo ng Modified General Community Quarantine. Ara kita gyapon niya sa GCQ nga ginatawag. Ano ba lang ginatawag mga kaksyon nga GCQ, no? Sa GCQ ang mga pwede lang abi ari ang mga restrictions nga dapat naton sundon sa idalom sang GCQ o kon General Community Quarantine. Hindi kagwa, ini mga basic akon ha, hindi pwede kagwa ang mga senior citizens kag mga kabataan, no? Sige, way sa gasabat si Councilor Ang, City Ad. Sige. Actually, okay na to siya kay na. Dili taguro gamitan sa piyak na to ara na. Sige. Dili gid lang. Kay tawagan ta siya diri sa piyak nga side abi ha. Text ko lang siya, no? Kay basi malabot po da siya action doors. Okay. Okay, sige. Kabalo ka ba sila yung number, bla? Okay. Sige. Sa GCQ mga kaksyon, i-text ko pa siya, no? Sa GCQ mga kaksyon, ang senior, di magsobra sa sintang edad mo na hindi kakagwa gihapon. Kabataan, 21 below dira, hindi man pwede gihapon. May mga limitasyon sa mga contact sports nga ginatawag, ang golf, tennis kag iban pa, pwede butang diri, no? Ini, way man ka contact gidya mo, di ba? Way man niya kontakanay ikaw nagahampang kada sang golf kay ikaw malang isa dira. Restrictions. Restricted gihapon, hindi
pwede ang social gathering, mass gathering sa masobra pulo ka persona, mga kaksyon. Limitado man ang public transportation. Istrikto ang physical distancing gihapon, inter-island nga travel sa GCQ to GCQ, limitado man sa gyapon, mga kaksyon. Ginapasugta na ang skeletal workforce para sa mga proseso sang requirements pag preparar sa mga sunod nga mga semester, no? Kag ang alternative gyapon nga work appearance or arrangement 4 days work week o 4 days nga trabaho sa isa ka semana ag so far amo na mga kaksyon ang sidalom sila. Pero kabalo ko may mga iban pagin nga sa local na tondri. Lauman tama na kay si Mayor Bing Leonardia, posible mapagwa gini sang EO angot sini. Executive order, no? Angot sini. Daligid lang kay diri ko na lang biagyon si Councilor Abio. Try naton abi. O kon si City Ad Abio. Last 9:03 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, ano? And okay, sige, daligid lang kay para makompleto taning aton sining detalye sining aga regarding sa GCQ. Kabalo ka nagdungan-dungan man kahapon nga si Mayor Bing Leonardia nag-apilar sa IATF kag DILG nga ibalik kita sa GCQ ti pagkagabi amo ni din ang unod sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, mga kaksyon. Sige, may gasabat, ano? Sige. Unahon ko na lang, daligid lang, ano? Unahon ko na lang, danaya. No, so di matiniyon. Ang meeting kahapon, meron na naguro action doors, no? Si Sir Ernie, meron na naguro, no? Oo. Kahapon sa mga vendors, diri sa syudad sa Bacolod, particularmente sa Libertad. Basta sa GCQ, daw copy-paste na malang nimo. Sulit-sulit lang bala, no? Ang mga regulasyon, no? Mga regulasyon, no? Daligid lang kay na alang-alang pa si City Ad ang sa sining mga tiniyon. Sige, no? Unahon ta na lang si Sir Erning Pineda anay. Basi why siya number da? Why siya number? Okay, sige. Nalipatan ko bi kay ina. Sir 9, ay nutayin ko lang malawag. Daligid lang mga kaksyon, pasensya gid last 9:05. Sa aton sila nga pagpangalagad, sige, daligid lang, ano? Kay kahapon, nag-meeting ang aton sila nga mga public officials. Labi na gid mga tao, blang ati ara, hikutar sining swab testing, mga kaksyon, diri sa syudad sang Bacolod, no? Sa mga vendors. Kadamo sang mga outside nga mga nagabaligya diri sa aton nga nagapamangkot kung ano na ang estado sini, no? So sa paghangop naton, daw wala ini matigayon, no? Sang nagliligad nga mga inadlaw bangod sa mga reklamo sa iban nga vendors, maybe iban dira daw ay pagid masyado nakahangop abi. So mas ginpahangop pagid, no? Si Councilor City Ad ang sige, daligid lang mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, City Administrator M. Ang. Ma'am, good morning. Salamat gid ma'am sa imo sining nga time. Ma'am, umpisa Oktubre 1 daw wala sang liwan si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga ma-GCQ na ang Bacolod tob sa October 31. So far ma'am, ano may mapapagwa pa ni si Mayor Bing sang executive order sini, ma'am? Yes, for sure may ara pa na executive order nga ipagwa, no. I think naka-ready naman gani. And we are preparing for the transition from MECQ to GCQ. So far, ma'am, although nga tido naagyanta naman yung mga tanan nga mga modifications sang quarantine nga ini, pero iban ma'am kakalipat bala ano bala ma'am ang dapat ginaton patinan kag dapat sundon sa GCQ, ma'am, mga basic abi, ma'am? I think ang basic difference, ang pinaka ginya diferensya nila sang MECQ for GCQ is under the GCQ mayara na kita public transportation. No, allowed na ang public transportation. So isa na ka dako gid nga difference nila nga duwa, and I think which is also very important.
And of course, ang capacity ng mga businesses halos sa kung sa GCQ mas madamo na nga businesses na allowed. Kag siguro 50%. May may mga restaurants na ni, may mga kalanaan na ni ayhan. Yes, yes, may restaurants na nga gina-allow sa under GCQ, no? Unlike sang MECQ na take out lang gid ang gina-allow. So meaning medyo halog-halog lagid ang halos tanan pwede na ka-gwa sining GCQ, ma'am, basta observe lang gid yung health protocol, ano? Yes. Yeah. So ang HQP tani ma'am why na ni anay? Why na ni anay? Ipahigad tani siya anay? Ang HQP, ang aton nga EO pati sa HQP, astaman lang siya sa September 30, hindi pala. Kaya gin-upload ma lang na siya sa MECQ. So that means na after September 30, wala na ta HQP. So ayan why sa na requirement for HQP? Ayan sa EO ni Mayor Bing, although nga tiway pamanta kakita, hulaton tani ano kung may HQP, dira kay guro depende sa local kung himuon niya ini ma'am mo sina. Yes, kung madumduman mo ang HQP ginhatagan sa authorities ni Mayor Bing sang aton sangguniang panglungsod. So it was under a different So since ma-lapse na siya, ma-expire na siya sa September 30, in short, ang Butsilyon wala na siya, hindi na siya effective after September 30. Kagang HQP, since muna siyang gina-check up sa mga border checkpoints, ang Butsilyon wala naman check up points. I see. Okay, so meaning medyo sulhay na gid kita, no? Medyo sulhay na gid kita, no? And yes, tsakto na siya action bright. So medyo masulhay, medyo matawhay. But it does not mean wala na kakahulugan nga magpinagusto na kita kay kinanglan mag-observe kita, maghalong kita sa gyapon, mag-andam, mag-protect sa aton kaugalingon, mag-observe gyapon sa aton health protocols. Daw anyway, sige. Alat-tulaton tagid initaran-taran sa EO ni Mayor Bing, pero mo maning pinaka-basic lang gid nga ginakwanta nimo. Gina-observe lang gid sa idalom sang GCQ mo. Daw mo malang ginitaran, ma'am, no? Yes. So amo malang gid na ang aton ang difference naton sa pag-pilot sa MECQ. Pero and all ang ini sila matapos sa nitanan sa September tapos bulan. Butilingon nga by October 1, halos daw makabalik na kita sa aton nga new normal. Wow. Okay na gid. Pero ang HQP dapat ma'am tago-tagoon lang nila anay ma'am, no, kay way man ta kabalo sa future ta sa sining COVID-19. Well, pwede nila tagoon, mas mayugit kung tagoon nila. Although ako I'm very hopeful nga hindi na kita magbalik sa mga restrictive na mga community quarantine. Tani, no, pag dula tabla sang HQP ni sa October 1, dula naman si COVID-19 blaho pang ako I'm very confident nga kung mag-cooperate ang tanan, action bright, hindi na ta magbalik sa ECQ, MECQ. Yes, dapat rikta-rikta na lang huntanin under control na, hindi man na madula si COVID. Kaya ara pa man na siya gyapon, but ang Butsilyon is na-control ta na siya. Kabalo na kita on how to live with COVID. So kabay pa tani nga mag-cooperate lang tanan kag mag-observe lang sa protocols. I see. Kadamo sa nagapinamangkot outside Bacolod kung pwede na sila kasulod like mga biyahe, bukas na gani mo ang control border naton, Yes. Bukas na gid siya. Ma'am, ang baligyan ay isang ilimnon kag curfew, ma'am, the same or may mga changes kita dire, ma'am? Ang curfew sa nibalaan ko will still be imposed. Ang liquor ban, ang magyapon may hatag lang window para makapakal. Pero wala sang consumption in public. Sige. Amo mala ng amon nga gin-check this morning kay ting iban daw na hagan-hagan ang huot sa dughan nila kay makagwa-guwa ni sila. Promo na isulitan ta. Hindi bot silingon nga maghinugyaw kita kay hindi patatapos. Ara pala tagapon sa stage nga naga-away sa kay COVID-19. Ma'am, isugpon ko na lang gamay. So far, ma'am, dogay investigate ang city government o Bacolod under gid kay Mayor Bing sa itong natabo nagligad nga Sabado. Ano may nadangtan mas sa investigation kung ano tabo gin, ma'am, kung may ideya ka sa itong magdugok sa mga tao to sa NGC? Ang intindi ko is ongoing pa man ang investigation. Wala pa man kami sa official report nga nabaton.
But we will let you know as soon as the results come out. Nakakuan kami abi si Mayor Bing naka-mention gid nga inang may ara sang hakot, organized hakot system bla. Ano paglantaw nyo sa ni ma'am? Kay tod kakilibot wala transportation. Why man sang tanan-tanan ko nga alinibot usla naglalabot sa NG Save la mamaw? Yeah, sana sa ginapatihan nga ang gulo. Yeah, kay kung tanawon mo ti sakto na ambal mo wala sang public transportation dito nagsalakay ang mga tao nga mo to kadamo. Dos pa sang kagahon, las stress. Oo. Ano may dump truck din nga naglibot-libot kag nagpasakay sa ila or ano nga sitwasyon? Kag wala gid bala ang time wala man siguro sang activity ang syudad nga gahambal kang kagawon kamo di makadto or amo na mga speculation kag amo na mga ginatanaw nga mga possibility. Ma'am, bilang city administrator kadako gid sang papel mo subong sa syudad sa Bacolod. Ano paglantaw mo? Ma'am, may sa amutan nga sitwasyon sang COVID-19 may nagasabutahe pasubong kabudlay sini magtapik-tapik ning COVID-19 nga ini? Well, hindi mo man Action Bri, hindi mo mabalaan tungkol sa ang iba nga tao, no? Ang ila intention, but I hope not. I hope kani hindi. Kani simpo ning unahon ta anay ang pagkipagbato sa COVID-19. Kooperahan ta ni bululigan ta. Kag para nga sa mas madali nga panahon matapos na ni ang krisis sa aton dito sa syudad ng Bacolod. And then we can go back to our lives. So, pero subong ya hindi pa ni Chimpo pang politika layo pa man tong 2022. Gani man, no? By that time may vaccine na siguro by that time. So dito lang tanay sa punta naman mga kampanya. Subong ya mabulig kita na. Yes, kung gusto gid man magpamunitika abi nga magpakitang gilas ipaagi abi sa maayong paraan ko sa Tagalog pa inang makabulig hindi kay makadisgrasya, ma'am. Exactly. Oo. Sakto na Action Bri. Kung gusto kung sino man na sila kung gusto sila magbulig, they should come out. Pakita sila kag pabalo nila sa publiko nga sincero ang ilang nga gusto nga matabo nga pagbulig. Hindi nga manago sila. Manago sila kag maghimo sa mga bagay nga counterproductive. Wala hindi gina makabulig sa aton. Sige ma'am, ulayhunon ko na lang gini ma'am. So far ma'am ang Libertad gahapon do nag-meeting, may ideya ka ma'am ko na ng result ma'am. Go na ta ma'am sa next to nga move nga mag-swab test. Wala pa, subong pa lang nag-meeting kami subong kag ma-report pa lang ang team nga nagkadto kahapon sa Libertad. So we will know later. Karon sa gabi maayo kulwat sa imo ma'am, kadamo mga vendors gid gapamangkot diri sa aton. Yes ma'am. Ang imo ma'am nga panugyan sa Bacolod noon again nga majisikyo na kita ma'am kag sa mga gusto magsabotahe da pamati kamo go ahead ma'am. Thank you gidiwat sa liwat Action Bri. And since masaylo na kita sa mas mahalong community quarantine classification, we are very thankful kay nagapatimaan nga it correlates to good response to COVID-19, no? Meaning from MECQ ang mga ginbuhat during the almost 1 month nga nag-MECQ kita nakabulig nga nag-improve ang aton mga datos. Kaya amo na sa ginbasihan na na-reclassify kita into general community quarantine. I hope we take advantage of this to make ourselves productive, but at the same time, kinanglan pa dayon gihapon ang pagiging vigilant naton, ang pagiging careful, ang pag-observe naton sa health protocol, and in whatever way kung makabulig pagid kita nga tanan-tanan kita bululigan tani para mas madasig pagid na makalampuwas kita sa krisis ng COVID-19. Ma'am, dali lagyan palagas ko lang gamay ma'am nga kay may nagadasig gid may nagbugwa gamay sa akon nga chat to. Ma'am, inang nga medyo madugay-dugay gyapon ang result na ma'am sining mga swab testing ma'am. Anong rason gihapon ma'am? Ang nabalaan ko is nag-improve gid ang aton nga turnaround time, no? Kung matagaan mo ko sa specific kay nabalaan ko dasig na kayo ang result. In fact, pagkagwa sang result sa laboratory, the following day or within 24 hours gina-extract ng pasyente
So if kung sino nang imo nga texter or imo da nga follower nga nag-question kung pwede niya mapabalo, more specific ang name, halin na siya sa pribado nga laboratory or halin sa aton CHO. We need specific names kay ang data management namon tubong is very efficient. Kaga real time ang aton mga data subong sa EOC. I see. So kung may ara man dira nga wala nakagwa ang result, possibly isa pa ka rason sina Action Bright is kung negative sila. Kung negative, sometimes it would take time kinala ma-follow up sila sa ilang mga barangay kaya ang certification nila kag ang negative result ginapadala na sa barangay. I see. Kung positive insigida na ginapabalo na dahil. Actually, yung result gagwa dayon. Ang halin sa laboratorio, ang test result per se. Pero ang certificate ng result, amo na siya ang sometimes it takes time kung negative ka. Pero kung positive, mabalaan na dahil. In fact, within 24 hours ng balko na kagina, gina-extract na sila dahil. I see. Speaking of from CHO to barangay to the subject person, kabalo ka may case, ma'am, nga Action Doors, no? Na may case to nga ginsulat lang ni barangay kapitan sa yellow pad ang name sa mga nagpositive. Okay lang na siya, ma'am? Amusin na. Hindi, may haragay kami nga data nga halin dito sa diri sa aton data management, data center sang EOC, sa Emergency Operations Center. Base kung si Cap, wala lang niya ma-print out, dadali man base ang nagapamangkot, but for sure, no, kung may mga pamangkot sila party sa result, sa testing, may araman kita Action Bright na mga hotline na pwede ko ma-tag sa imo karon forward ko sa imo mga hotlines para mabuligan mo man na disseminate. Yes, ma'am. Okay, nag-ayo. Dili na mangkot man lang. Hindi mas lang gusto magpagambo. Galing kikibot sila. Kay positive sila. Tapos ginsulat lang ang mga names nila sa yellow pad. To nga, positive ka mo. Halin sa CHO pangalan nyo. Daw mo na blast. Nakibot man sila. Sige. Ma'am, with that, salamat sa mga time. Good morning. Kag mabuhay ka, ma'am. Thank you very much, man. Yes, stay safe kita tanan. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Action Hotline. Si City Administrator M. Ang, mga kaksyon, Action Doors, ulay hunon ko lang gid gamay si Sir Pineda, Ernie Pineda, kay nag-call siya sa aton. Sige, ma-commercial ko, gamay lang gid action hands. Sige, last 8, last 9:20. Action Hotline. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligal
akon nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia. Oras ko kulabos gid ba, may mga gusto pa kita tanding nga dalon nga isyo pero sige lang pag karunanta kadamo pa programa sa Aksyon Radio. Upod sa bagos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpangunan Aksyon Rex Cantong sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Art Tayhupon. Ini si Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang inyong mabatid. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo